mga nagapameke sang vaccination tickets, posible magapangatubang sang criminal kag administrative charges. Sa nagapadayon nga vaccination bato COVID-19 sa syudad sang Iloilo, madamo na nga mga Ilonggo ang nabakunahan. Sa listahan sang Iloilo City Government sang Hulyo 28, 84,528 na ang fully vaccinated o kung 16.10% sang 85% nga target population nga dapat mabakunahan. Isa kapatimaan nga nagataas na ang vaccine confidence sa mga Ilonggo kag madamo na ang luyag magpabakuna. Apang sa report sang COVID-19 team, sang damlag lang may duha ka vaccination site sa syudad nga nawad-an sang COVID-19 vaccine kag natukiban nga iban sa mga nagpabakuna ang nagamit sang peke nga vaccination ticket. May report duwa ka vaccination center nawad-an sila bakuna, no? But it's almost impossible nga mawad-an sila bakuna kay predetermined na kung pila ka tawo ang sa isa ka vaccination center. Nawadaan kita bakuna sa Ateneo kag si Cap Gary Patnubay nag-report sa CPU, no? Gilayo naman nga ginpaimbestigahan ni Mayor Jerry Treñas ang insidente sa duha ka mga nasambit nga vaccination center. Ginpahayag man sini nga sa tion madakpan ang mga nagapameke sang vax ticket, sila ang magapangatubang sang criminal kag administrative charges. Ginpa-investigar, may mga nakitaan kita nga mga fake nga mga vaccine tickets, no? Subong aga ang pulis kag ang PSTM o ara sa mga entrances ginapasiguro gid nga ini nga mga tickets genuine, no? Kag kon ang madakpan member of the government either sa civil or sa police or wherever, we will file criminal and administrative charges, no? Ginmanduan na sang alkalde ang Public Safety and Transportation Management Office, kaupod ang mga kapulisan sa syudad nga strikto ng pagbantay kag pag-usisa sa mga vax tickets. Subong may pulis kita, may PSTMO. Kung fake, dakpon ang tao, dalon sa prisuhan, kag i-filean kaso. Apila sang alkalde sa mga luyag magpabakuna nga magpaidalom sa eksakto nga proseso, magpa-pre-register sa barangay hall kag magulat nga tagan sang vaccination ticket. Diri makit-an ang lugar kag schedule sa pagkadto sa vaccination site. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government kinatapos na ang plano sang pagatukuron nga Iloilo City Hospital. Kag lokal nga panguluhan magabulig sa West Visayas State University Medical Center agod makapatigayon sang genome sequencing. Sa 1.5 hektarya nga propiedad sang Iloilo City Government sa Barangay San Pedro Molo, pagatukuron ang 200-bed capacity nga Iloilo City Hospital. 500 million pesos ang iga-loan sang syudad para sa construction sang City Hospital. Ginatapos na ang plano kag nalauman sugura ng bidding antes magtakop ang tuig 2021. Handom ni Mayor Jerry Treñas, gilayon masugura ng proyekto bangod ako ini nga bulig para sa mga residente sang syudad, ilabi na nga wala pa mahibaluan kung tubtubsan o matapos ang ginapangatubang nga pandemya. Gakuha kita na loan nga 500 million with an additional of 100 million for the equipment. And may meeting kita sa DBP because we want to inform them that we are in the process of finalizing the plans in coordination with the DOH. Kagabi nakabaton sang mensahe ang alkalde gikan kay Department of Health Secretary Francisco Duque III nga ginpermahan na sini ang Certificate of Need para sa City Hospital. Samtang nakigsapol man si Mayor Treñas sa tagdumalahan sang West Visayas State University Medical Center bangod may kaugalingon nga sequencer ang mga ini. Sarang ini magamit sa genome sequencing. Paagi agod mahibaluan kung ano nga mga COVID-19 variants ang yara sa syudad. Importante ang genome sequencing, ilabi na nga nakalista na sang Delta variant ang Iloilo City. We met also with the West Visayas State University Medical Center. May ara na sila sequencer, no? And they told us that they need an initial amount of 3 million para makabakal sila mga consumables, no? Ginpatanaw ko do may plopondo man kita, we will see how we will be able to work it out with them. Either we
donate the amount to them, sila mabakal or kita mabakal kung may ara kita data kung ano ni nga mga consumables ang kinahanglan nila. I think they need 3 million for the first 300 specimen nga i-sequence nila. Sa tion matigayon, ang mga personnel ang paghahanason sa mga personnel man sang Research Institute for Tropical Medicine kag Philippine Genome Center. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Publiko ginapanugyanan nga dapat maghalong batok sa dengue, mga dapat himuon aton hibaluon sa sini nga report. Matinlo nga ugsaran, pag-segregate sa mga basura, kag paghugpong sa mga pumuluyo kag opisyales sa barangay, ang mayor nga rason kung nga naangkon sa barangay Libertad Lapuz ang 0 dengue cases. Ini ang ginpahayag ni punong barangay Marites Belieza Nava. Ginkalipay sini ang pagbuligay sa ila lugar, agud masiguro nga indi madamo ang mga lamok. Ang sa amon diri sa may barangay Libertad, may hada kami nga dengue awareness program sang barangay Libertad diri sa distrito sang Lapuz. Hapit na sa mga pumuluyo nakon ang sige-sige nga pagpanilo. Kada adlaw ginaiya, magpagwa ko kun aga, mga tawo ara sa gwa kapanilo. Kun hapon amuman. Pero ang barangay Libertad may ara ikamiya nga clean up drive na ginapatuman ang barangay. For example, isa ining nga month, panilo gina kami every thrice a month, tanan nga pumuluyo nagapanilo, dululungan kami sina lata, butilya, tansan, kag mga tarog sang ilabaday, ginapangsulod ginanamon, ginapanglantaw kung inabala may nagatinar nga tubig o kung wala, pati na mga suludlan nila sang tubig. After sina, pagkaaga na sina, ang mga barangay official nagalipot na sa kada balay. Bisan wala pa sang may nalista nga dengue case sa ila lugar, padayon ang pahanumdum sini sa iya mga pumuluyo. Sa akon diri nga mga pumuluyo, kapila ginaton ina sa liton nga kun mahimo, ang patakaran sang barangay tumanon gininyo ang pagpaninlo with responsibilidad naton ang aton nga panimalay, palanggaon naton ang atong kabataan, ang aton mga katupad, maninlo kita, hindi kita manglakta. Kag kung pwede nga may ara nga daw may ginabatsyag nga hindi maayo, report tayo sa barangay para ina matutukan ginaton, ma-report naton, matagan naton sa nagakaigo nga bulig. Sa datos ng Department of Health Region 6, may 172 ka kasos ang dengue, kag duga nga 5 ka active cases ang dengue sa syudad sang Iloilo. Pila sa mga sintomas ang dengue infection, amo ang pagdula sang gana sa pagkaon, paghilanat sang masobra sa 2 ka adlaw, ubo, pagsakit sang ulo, rashes, pagpalanakit sang tiyan, masami nga pagsuka, diarrhea, kag pagdugo sang ilong, lasi kag iban pa nga parte sang lawas. Agud makalikaw sa dengue, mangin alerto kag sundon ang 4 o'clock habit, kalakip man ang 4S. Search and destroy, search protection, search early consultation, kag support spraying o confogging. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.